Nanindugan ang bago nga Supreme Leader sang Iran nga si Ayatollah Mojtaba Khamenei nga magapabilin nga sirado ang Strait of Hormuz. Pahayag sini gamito nila ang amo nga strait bilang paagi agod nga ma-pressure ang ila nga kasumpong. Ginakabig ang Strait of Hormuz nga isa sa pinaka-importante nga shipping choke point sa bilog nga kalibutan nga amo ang nagaangot sang Persian Gulf sa madamo nga kapungsuran. Antes sang giyera, ginabanta nga 20% sang global production sang langis ang nagalabay sa sini nga strait. Mahapos para sa Iran ang pagsirado sini nga lagyan bangod sila ang nagakontrol sa northern side. Nagpandaman si Khamenei sa statement nga dapat siraduhan na ang tanan nga US military bases sa Middle East bangod bombahan ini sang Tehran. Pahayag pa niya, nagapakig-abyan ang Iran sa ilang mga iping nga mga kapungsuran sa among rehiyon apang naga-establisar ang kasumpong nila sa military kag financial bases. Ini ang rason suno sa iya sang missile kag drone attack sang Tehran sa ila Gulf neighbors salin sa nagligad pa nga 13 kadlaw. Una na nga nagpandam ang Estados Unidos ng Amerika kag ang Israel nga puntaryahon nila ang bago nga Supreme Leader kag hindi ini magdugay sa posisyon.